Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Santal Wood. Iyan siya ni Ajmal. Pwede pa lalaki, pwede pa babayi. Kag kung ako pamangkuton mo, tani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kay kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka, di bala? Ano ni siya kung simutan? Bale, sandalwood na. Kay ang sandalwood sa English, botang balon, sandalwood na. Manami nga sandalwood. Pero hindi lang sandalwood. No, may iban pa nga mga nota. Pero kanami-nami sini nga timpla kag kumahiligon kasing sandalwood, amo ni siya ang imo nga suksokon. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have marigold, cumin, kag cardamom na ang mga kaha nga mga nota ara na sa top. For the mid, we have rose, jasmine, cedar, kag ginger. Duha ka bulak, cedar nga kahoy, jutay lang, kag taho para magkalam ang imo nga ilong na. Kag for the base, we have sandalwood, agarwood, kag patchouli na. Ara na ang sandalwood sa base. Kag ang timplahan sing mga nami nga nota labi na gid ang agarwood kay gahatag siya sing pagkadalom kag patchouli para may pagkaduta siyang hamot na. Angay ni siya sa tugnaw nga temperatura. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Angay gid panggabi, no? Kung maglagaw ka sa gabi upod sing imo nga mga amigo o kung imo nga nobya, pao nami ni siya na kag kung mahiligon kasing sandalwood, amo ning kwaon mo, santalwood ni Ajmal na. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, pabilin lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye!